Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio 38.70%. #3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:24. This time check is Badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig, magapalayag na sa siningadlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-29 ng petsa sa bulan sang Mayo, tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan, kabayontang okslang kita. Sining inoras, no? Do nubo-nubong kaso ta diri kahapon,
daw Iloilo yadtong nagpanguna Iloilo City kag Iloilo Province ay puwerte. Sige lang basta importante sundon talaga ang mga health protocol nga ginapatigayon diri sa aton sining nga probinsya kag syudad sang Bacolod, no? Kay wala man kita perdihon kung ginatuman talang ining mga health protocol nga ini, no? Malampuasan tagida sang madugay-dugay na galing at tiyempo, no? Pero malampuasan tagid na ang mga pagpanghangkat sa kabuhi naton mga kaaksyon ilabi na ni COVID-19. Nga hindi lang diri sa Bacolod, hindi lang sa Negros Occidental, bugos nga kalibutan ini. Ay, dumdum ninyo, kuha ninyo, yuhuman lang ini nga bagay. Tigaling kay kabudlay gid, no? Mansig isa sa aton, halong lang sa mga ka-aksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa mga kapurukan kag kabarangayan kabayunta nga oks lang kamo sa sining inoras kag nakatimo-timo na sa sining palanyagahon naton mga ka-aksyon. Kamusta yang mga ka-aksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental kag sa mga banwa kag syudad man diri sa probinsya sang Negros Occidental kabayunta nga oks lang kita sining mga inoras sa oriental side apisar nga ang COVID-19 ga dalasa dito sa area sang oriental side, no? Pero sige lang basta importante tumanon talang mga health protocol dira sa probinsya sang Iloilo. Subo-subo maning balita ho kay duwa ka mga persona ang nagkalamatay kagabi sa isa naman ka raid ni kon shootout ini bastang patay diri sa kamataas nga opisyal sang New People's Army Communist Party of the Philippines or CPP-NPA nga may patong actually ning ulo sini nga naglabot sa masobra 4 milyones. Grabe, no? Sa patay ni sa police operations kagabi dito sa Pabia, Iloilo, no? Ang ginaligan nga nagbato ni matapos nga ginserbihan sang warrant of arrest ini kuntani kagabi sa Block 17 Providence Subdivision, Barangay Balabag sa Banwa sang Pabia, no? Sunod rin kay Lieutenant Colonel Herbacio Balmasida, ang chief sang CID Regional Office 6. Ang napatay na digin kilala sa kay Rinaldo Bucala kag ang kaupod sining si Willie Argelies Ipago, no? Lunsay ini mga residente sang Barangay North Baluarte sa Iloilo City District, no? Kag may 4 ka kaso nagling biktima nga ginapangatubang dito sa Iloilo nga kung sa din 4 ka kasong kay Bukala nga ginabugusan ini sang robbery in band with homicide o frustrated homicide kag damage to property with the use of motor vehicles kag unlicensed firearms, robbery with serious physical injuries, destructive, arson kag murder. Amo ning ginapangatubang mga kaaksyon ni Bukala, ni Rinaldo Bukala, no? Base sa investigasyon gikan sa mga otoridad, si Bukalang anay finance officer sang Communist Party of the Philippines New People's Army, kilosang Rion Panay anay Deputy Secretary Southern Front Command Committee and Panay Regional Party Committee, meaning Dalayan Dring Negros, no? Anay Secretary is FCPRPC, anay head sang Regional Operations Department kag anay Secretary sang PRPC sa tong 2001. Si Bukala madumduman ninyo nga amo ni siyang bana ni Maria Concepcion Concha Aranita nga Deputy Secretary sang KR Panay, no? Na hibaloan nga 4.8 million pesos
ang patong sini sa ulo ni Bukala. Di subject pa man karon sa investigation kag follow-up pa sining kaso dito sa isla sang Panay. Ay, perte grabe no. Dito sa Pabian natabo mga kaaksyon kagabi ang shootout nga ginkamatay isang duwa ka mga persona nga mga miyembro sang CPP-NPA. Sige, sa mga kaaksyon dira sa isla sang Panay sa mga kaprobinsyanan, kabayonta nga okslang kita sining mga inora. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:34 ng aton oras 11:34 na sa Kapitolyo Provincial. Manginkaw pod ta si Aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa provincial government ginamonitor ang LPA nga posible magsulod sa pungsod sa masulod nga inadlaw. Kag Negros Occidental Food Terminal Market ginilagurahan subong nga aga. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, si Aksyon ang Defensora na manginkaupod dinyo. Ini may kangtanan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nagadugang sang 24 ka mga COVID-19 bed area para sa hindi maklag lang emergency room, no? Daw kadamo na gid tigin dugangan sang 24 ka mga COVID-vid mga kaaksyon, no? Mga COVID-19 bed area ang gindugang mga kaaksyon. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa Police Station 2 nagapadayon pa sa pag-usisa sa kaso sang konsihal nga pag-hold up matapos nga ma-recover ang salakyan kahapon sa ngapon sa barangay Villamonte. Ano nang investigation kag nanong kooperasyon sa nasambit nga konsihal sang syudad sang Bago. Kag kalakip man sa balita sa Nokpo, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, 156 ka mga individual nakigbahin sa L-Top. Karaban nga ginpatigayon sa Banwa sang Ibi, Magalona. Samtang sa patrol nga balita, igabalita man ni Aksyon ang Defensor, MOU. O kon Memorandum of Understanding sa tungasang Seneco kag Power Watch Negros na butang sa suspended animation. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita out of town sa syudad sang Bago, lalaki nadakpan sa bypass operation ginpasakaan na sang kaso. Igabalita ni Aksyon na Percival Villamor sa Dinigidamang Manugay. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, 79% sang Pinoy nagapating ang health protocol violators ang matuod nga rason kung nga nagadamo ang nagapositibo sa COVID-19. Kag DILG na tala na magpagwa sang guideline sa Lunes angot sa sining pagpangdakop sa mga face mask violators lang wala nag-must sa kadaman mga kaaksyon. Plus maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Rayon Sai sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli.
Mga detalye sa atong sinigin pang headlines sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang nagaplastar na kamo, nakapanyaga ng iban siniga plastar pa sang palanyagahon. Welcome na diri sa inyo sininga palatuntunan. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sininga odto. Bisan pa nga mahina ang kalaban. Sige, samtang nga nag-monitor na kamo, mayong pagpamati lang, kag-share lang, kag-like sa atong sining Facebook page, ang Aksyon Radyo Bacolod, kag-likes, kag-share man ang atong sining programa, ang Aksyon Balita Banat Bulig, no? Kag sa aton sining www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta by Aksyon Radyo Bacolod. Sige, daligid lang mga kaksyon, kaya rin ang resulta ho sang ginapaabot sang tanan ang unang draw sang Small Town Lottery o Conestiel sa sining adlaw sang Sabado, May 29, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 25 kag 11, liwat 25 and 11. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaksyon ta, darigid lang, no? Kay tirahon ta na ini, panglugayawon ini sila, no? Okay, sige. Daligid lang ha sa mga kaksyon ta, kay parang maplastaran tagid Mayo. Mayo gida. Sige sa mga kaksyon ta, good morning lang sa inyo tanan-tanan, no? Dali lang kay pangbukaron tanay na di sila ho kung di ini sila, no? Sige. Ayos. May lang pagpamati kay Toto Bambisan Roque dra sa Victoriasa. Toto Bambisan Roque sa Victorias kag Merch Bardoc Castillo, no? May lang pag-monitor sa inyo dra. Kag kay Erwin Gonzales, Almera Lima Lasarte, Niepes Jasmine, kay A.G. Manalo, Barrio Garay, Maria Victoria Paredes Ngo, may lang pagpamati kay Mama Jeanette, may lang pag-monitor kag Virgie Olpenda, kag Suset Alunan, no? Dari naman sa piyak kay Marge Inyon, may lang pagpamati Marge Inyon kay CG Palma, Liberty Benitin Obaldo, Jocelyn Acibeta Ulak, Rinaldo Poderoso, Ilamor Guilieno, no? May lang pagpamati kay MG Nakayama, Jocelyn Libon Dispoho, Alberto Alba, Martin Gonzales, Era Cabanzagan Inventor Talurong, kay George Gargasiran, Ronel Jonela, kay Yolanda Gudaka Ismael, no? Kay Marites Malakapay Dayapdapan, no? May lang pagpamati man. Lilian Barbasa, Ritz Hamison, no? Ritz Hamison, Estrebor Arnold, may lang pagpamati. Chona de la Fuente, kay Limar, may lang pagpamati. Parekoy, no? Martin Aliling, Eugene Solatorio Castro, kay John Vicente Alex Montesa, kag Garces Sasam Joey, may lang pagpamati sa inyo sininga mga monitoring set, no? Sige, pakaronan ta na dugay-dugay mga mensahe ninyo. Kay mahina ang kalaban, daligid lang mga kaakson, standby sa aton sininga pagpanumbalik sa diligid lamang madugay. Ikaw nang ginapamati ang amon ginas
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras, 11:46 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagatutok na nga aton sini nga mga kaaksyon while nga nag-monitor diri sa aton sini nga pangalagad. Dalon tanang mga balita gikan sa aton sini nga mga action reporters. But pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Pwede gid, no? Wala imposible kuno.
Ang report nga inyo mabatian sa dili gid lamang madugay, builog nga ginadulong sa inyo sa gikan naman sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. We have Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayong aga. To Action Rex, kaya sa tanan natin nga mga ka-action, happy weekend, of course, sa atin sini mga ka-action. Sa atin sini nga balita national, nagapati ang kalabanan sa mga Pilipino nga ang nagalapas sa health protocols ang matuod nga rason kung nga nagalapta ang COVID-19 sa Pilipinas. Base sa pinakauli nga survey sang Social Weather Survey, 79% sang mga Pinoy ang nagasiling nga ang health protocols violators among rason kung nga nagalapta ang virus. 11% naman ang nagasiling nga bangod sa kakulang sang preparasyon sang gobyerno amo ang rason. 10% ang tungod sa bag-o nga variant sang COVID-19. Lakip sa kalabanan nga ginalapas nga health protocol among wala pagsuksok sang face mask, wala pagsuksok sang face shield, kag wala ginapabilin ang physical distancing. Samtang nagwa man sa survey nga 33% ang nagpalayag nga ang kaugalingon nilang responsable agud mapaganhagan ang paglapta sang COVID-19 virus. 31% naman ang nagpalayag nga responsibilidad ini sang gobyerno, 15% sa mga miyembro sang komunidad, 9% sa lokal nga panguluhan, 8% naman bangod sa lokal nga panguluhan, kag 4% naman sa mga health workers. Ginpatigay ng first quarter 2021 SWS paagi naman sa face-to-face interviews sa 1,200 ka mga persona nga nagaedad 18 anyos pasaka, umpisa man sa tong Abril 28 tubtob sa tong Abril 2. Sa iban pa naton nga balita national, natalana naman nga magpagwa sang joint guidelines sa pag-aresto sa mga violators sa COVID-19 ang Department of the Interior and Local Government. Sino kay Interior Secretary Jonathan Malaya, posible sa Lunes nga adlaw matapos na ang legal review kag pwede na maanunsyo nga aprobado na ini sa DOJ. Dugang panimalaya, kinahanglan papirmahan ni DILG Secretary Eduardo Anyo kag ni Philippine National Police Chief of Police Guillermo Eliazar ang nasambit man nga mga guidelines. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 170,126,628 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara na sang 151,955,896 nga naka-recover, kag mayara na sang 3,537,568 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 151,955,896 ang nagpositibo sa 151,000 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara na sang 1,134,818 nga naka-recover, kag may 20,566 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Negros Occidental,
68 ang panibago nga na record gahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 14,744 abang mayara na sang 13,047 nga mga naka-recover 1,367 na lang sa karon ang aktibo nga kaso, apang nagdangat na sa 330 ang mga napatay. Sa syudad naman sang Bacolod, 84 ang panibago nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 9,329 apang mayara na gid lamang sang 1,155 ka aktibo nga kaso. 66 ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 7,921 kag wala naman sang may napatay. Rason nga ang death toll sa syudad sa Bacolod ang napabilin sa 253. Sa bugos naman nga Western Visayas, 521 ang na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 45,494 apang mayara na gid lamang sang 6,592 ka aktibo nga kaso. 334 naman ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 37,783. Duha ang panibagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,103. Mga balita kag-update gikan sa News Center, Aksyon Ida Raboso. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:54 ng aton oras. Salamat gid sa report ni Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa kay Ramel Heringka Preskito, paymunong ka dira kung way ka ginaobra, no? Mas maayo pa nga magpaymunong ka sa banga kag magpalumot sa banga. Kay Ramel Heringka Preskito, no? Kay balo kang kung mag-endorso kita gina-off diri sa computer ta daw. Ay, paglantaw lang da bra. Kay kung hindi ka kay balo maglantaw, pagsaka ka dire para may baluan mo, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige sa mga ka-aksyon ta. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:55 ng aton oras. Kadtuan tarang balita ni Aksyon An Defensor. Mauna kita na sa balita ni Aksyon An sa patrol. Ini may kang tanan sa MOU sa tunga sang Seneco kag Power Watch Negros. Nabutang sa suspended animation, no? Ang butang nuning butsing ganon siniman. Abi, klarohon ta ini, no? Kung ano ini sa ang butsing ganon sang Power Watch, yari ang kaudan sa report ni Aksyon An Defensor. Sa detalye sining balita, Aksyonan? Aksyon na Rex na butang sa suspended animation ang Memorandum of Agreement at MOU sa tungaya sang Power Watch Negros kag Central Negros Electric Cooperative o Seneco. Ini actually ang paglaragway ni Power Watch Negros Secretary General Winisancio at tapos madumduman aksyon na Rex nga nagdismaya ini bangod nga malawig na panahon ng ila ginhulat apang tinuwala gid na yun ang permahanay sang MOU nga sang gintalana ini Abril 13 tuig 2021 pero sa nagsubtanay ini sila sa MOU naghigad pa gid nga tuig aksyon na Rex no month of August pa ni ang natabo nila nga pagsubtanay galing kay dumay natabo wala nga ining si Father Ernie Larida nga sa karon isa man sa board iya sa Seneco ay nag-ayo diri siya na po nahimo di lang danay pag ipormahan kay given the election reps nga do medyo limitado pang iya nga ihibalo pag nagligad ginkuhaan na ni siya sa nga iya nga statement ang siling niya nga kulang pang iya nga ihibalo mas mayo nga kinahanglan niya gid nga mas tutukan ini ang natabo galing action reps kay ulihin naman niya na pabalo nga nag-positive siya gali sa COVID-19. Sino? Si Father Ernie Larida. Positive siya sa COVID-19? Oo, nag-positive ini sa COVID-19. Why siya nag-inform? Wala siya naka-inform. Siyempre nakabuya man sang pahayag diri si Sir Winnie Sancho
nga muna yung pagkadesmaya tungod sa lawig na kayo. Hasta ginisi ay ito sang papel do nagisi to nila pag presko nila sa press club. Amo pag gina-action na Rex, ina ba lang ang point nga, magamiguhay mo lang ni sila, kung nisip-isipon, gani, kaya isa mo lang ni Blang Ila, balang tinutuyo. Galing, kaya nagsungguranay, nag-lead to sungguranay, kay bangod man sa miscommunication nga natabo. Kay sa part yan ni Sir Sancho, bayado wala gito yung kabaton, komunikasyon, halin kay Father Larida or even mismo sa Seneco, nga muna may natabo nga nag-positive ining si Father Larida sa COVID-19. Lawig-lawig kayo, Action Rex, ang test man ini siya nga naka-recover kay given bala positive ka sa COVID-19, pila pa dala ka mga i-undergo dira nimo nga quarantine man kag hindi ka dali man nakakopya sa imo yang cellphone kag para magpabalo sa nga imo man nga sitwasyon. Apang ti subong yaho pinaka-updated nga palayag ani Sancho ang hambalya hindi ang grupo magpakitluoy sa Seneco board. Wala kay tungod ini isa ya ka voluntaryo nga hilikoton man sang Seneco board pero despite nga muna medyo nagsunggod diri si Sir Winnie Sancho sa gihapon na baya bukas kami kiti para iniiya sa interest man sa mga konsumidor ang ining gusto nila kuntani nga permahan or pag-permahan niya nga memorandum of agreement kay ti kun basahon naton ang kaundan sini or palayag man ni Sir Winnie Sancho ang kaundan sang sining MOU amuya ang kuntani pag istoryahanay sa bilaman ka mga problema kung kaysa sang siling ni Ansinoro na hospital gid si Father kag gin-quarantine gid siya. Amo lang natabo. Ang problema lang kay wala man gani kahibalo ang Seneco kung gin-quarantine siya. Kaya nga bayat uli kaya nagligad nga interview sa kay Father Larida. Ulihin naman lang siya naka-parabot man sang komunikasyon sa Seneco. Silang general manager dira. Isubong ulihi pag-idil si Sir Winnie Sancho. Ang baya ay tuon, nag-positive siya. Tingnan, doon ang baya, doon nagtambong mato siya sa piladri ka mga activity ng Seneco. Wala kita naka-communicate sa amon, biskan pabalo lang. So, dala-bala sunggod ito, daksyon na Rex. Why man sila matingala aksyonan? Nga, why makareport si Father? Amo to, kay actually, antes to maning dumduman mo itong na-mention naman kay ina nga paggisi tabla nila sa MOU. Si Sir Winnie Sancho, yan nagapabati-bati na ni nga baya nang sano pa na nila aktuhan ining MOU man. Dito wala gid response from the Seneco and also from Father Larida. Tisang uli, naglabot na gid sa point nga may GCI na sang MOU nga natabo. Ag-asta subong nga sang sining karon lamang man nakapagwa sang iya nga statement si Father Larida nga muna indeed nag-positive siya sa COVID-19. Muna nga wala sa iya ka akto gilayon sa MOU. So action na Rex tumatian naton ang kabahin man sang pagpahayag yan ni Power Watch Negros Secretary General Winnie Sancho. Ang amo niya pagtanaw nga ang Memorandum of Understanding was put in a suspended animation. Huwag kami kabalo kung ano matabo. So gin pakamayo na lang namon nga tapuso na ang amon pagulat. Kag hindi man kami magpakiluoy sa kwan. We do not take to the members of the board to for the signing of the MOU. Kaya man this is voluntary on their part. But we lament that our good intentions were ignored. The noble purposes of the Memorandum of Understanding was, as far as we are concerned, in principle, was rejected by the Board of Directors as well as management of Seneco. Samot action na Rekta, ang pahayag man ni Sir Sancho angot sa sining issue
sa tungaya sa nga Seneco kag sa Power Watch Negros regarding sa sining kuntani permahan iyaga MOU. Balita sa patrol, una sa balita na sa aksyon ang defensor. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na ang defensor. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:02 na nga tunuras. Sa mga kaaksyon ta daligid lang ha kay tirahon ta Aksyon na Brian standby sa Kapitolyo Provincial. Sa mga kaaksyon ta Santon Plaza Balsop, mga kaaksyon ang pampaputi Kontang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa provincial government. Ginamonitor ang LPA nga posible magasulod sa pungsod sa masunod nga inadlaw. Kag Negros Occidental Food Terminal Market gininagurahan subong nga aga. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Gina-monitor subong sa Provincial Disaster Management Program Division ang ining duha ka low pressure area nga nakit-an karon sa luwas sa pungsod nga posible ni siya ang magasulod diri sa Pilipinas sa masunod nga mga inadlaw. Sunod diri sa kay Dr. Z. Gerhard Kailian sa PDM-PD ang bagyo o LPA nga ini nakahatagid man sang maulanon nga panahon rason nga ang mga unit diri sa probinsya, mga local government unit anytime gina-alert ina sila gilayon agad nga makapreparar sa kung anuman ang posible. Pero sa pananaw diri kini Kailian siya sinipagbasa sa sitwasyon sa LPA basi pa man lang matunaw ini sa mas temprano pa kag hindi na makasulod sa Pilipinas. So kung makasulod din man, medyo mahina-hina ini siya. But galing sa iya, kinanglan nga magid na mahinulungon magid sa tanan nga mga opinion. Angot sini, direkta na lang siya nagpanugyan man sa mga pumuloyo, labi na gid sa mga ginikanan, nga hindi gid pagpabayaan ng ilang sini kabataan nga magpadulong sa mga kasubaan, labi na gid kon maulanon. Kay posible, mabiktima sa pagkalumos sa kangay sa nagluntad kahapon dito sa area sang Bago nga isa ka minor ang napatay sa lumos. So no pa ni Kailian dapat nangin binantayon ng aton sinito Muloyo bisan may mga edad patani hindi din magsalig sa sining maulanon nga panahon. Ang mga balantayan subong baha, landslide kag ang pagsaka sang tubig man sa mga kabanuhanan kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Daligid lang Arsa.
palya-palya siya haw. Ari si Sir Kelian itamatian taliwat sa iya sinunga. Trajectory ang tax niya. Kung mag-iimog man siya kay na man siya maging topic of discussion. So, ulit ang tanay mo, it nga sunod ng Philippine responsibility kung tanong development, matas hindi mo siya mag-develop into a topic of depression or LPA mo siya. Galing diri sa aton sa Negros, sir. Doon alert man tayo anytime, sir, no? Doon ay manyagin problema, sir, no? Yeah, so, automatic na nila, itinang alert balance kung ang threat sa ating probinsya, sa ating sa area of responsibilities na Occidental para proactive ang ating preparations ng mga measures. I see. Sir, panugyan ng sir, kay kinang kahapon, sir, may nalumos naman to sa Subak Minor, taga-Bago, usog man ang baba, subong sir, anong panugyan to sa ni Sir Man? O at least ang iba na to na ginikanan na makabantay sa kabataan nila. Ay, yes, subong nga ba yung, siyempre may the topic of convergence zone kita. And then may mga threat na for LPA, ang pagpulan, sige, and isolated din siya, wasn't thunderstorm siya akin. So hindi siya usually nag-appear lang siya once ang ingredients niya ata. So, again, ang preparedness natin dapat i-heighten. And then also ang prayers, pray ang province safe from any harm, no? Not about any mga phenomenon, no? As Governor Bong Son, we always proactive kita dapat mag-prepare proactive kita lantaw sa aton safety, no? So, ang safety sa aton individuals, ourselves, no, our family, should be always there, no? Amo na ang palayag ni Kailian angot sining maulanon nga panahon. Samtang sining aga padayon pa ang ang ginatawag nga aktibidad sa Kapitolyo Provincial kay sining aga kadamo sang inagurahan nga mga pasilidad sa Kapitolyo. Una diri ang inagurahan sining aga amo ni ang Provincial Tourism Office kag ang Mambucal Resort Bacolod Office. Dira ina siya sa may Capitol Park kag subong man ang Culture Hub Circuit Tour. Inagurahan man lakip na diri ang dira sa may Capitol Lagon ang Association of Negros Occidental Producers Building, ang Negros Forest Park, Negros Museum, kag Negros Food Terminal Market. Amaning pila ka mga pasilidad nga mga bag-o karon sa Kapitolyo Provincial ang inagurahan sa sining aga. So gintambungan ini sang gobernador sang probinsya kag iban pang mga officials sang Negros Occidental sabihin nga nagpatigayon gid sang malawig-lawig ining aktibidad. As of this moment of time padayon pa ang ining inaugurasyon. So panantala ni karon sa hapon kay alang-alang pa man maka-interview man sa pila ka mga public officials nga yara pa sa sining aktibidad. Balita gikan sa Kapitolyo. Action Brian Modo nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa ukon sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12:11 ng aton oras. Sa iluwanta si Aksyon na Eden Abuso, mapa Negros Occidental Provincial Police Office tanay, ini may kangtanan sa 156 ka mga individual na kigbahin sa LTOP or LTOPF, no? Karaban nga ginpatigayon ni sa banwa sang Ibi Magalona, ho? Di marosadya man ining sitwasyon kaya ti Ibi Magalona ambot na nung dason nga banwa
parte sa pagpalisensya sa inyo sining mga armas lutang. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Nokpo. Aksyon Eden. Action Rex, naglambot sa 156 ka mga individual ang nakigbahin sa license to own and possess firearm o kon LTAF Caravan nga ginpatigayon sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Banwa sang Ibi Magalona. Sunod kay Nokpo Deputy PIO Lieutenant Abigail Donasco, pito diri ang nagdeposito sang ilang mga armas luthang, 53 ang nagpa-renew, kag naglambot sa 96 ang bag-o nga nagproseso. Nga gindeposito nila, why sila inog-renew? Ang iban Action Rex mga loose firearms, kaya ang iban may mga nakita may kumbaga may screening man Action Rex mo ginatanaw balakon ang ina nga mga nag-process ang firearms, abi, kinanlan nila sa ila trabaho. Oo, kung why na. Oo, kung hindi na kinanglan, gin-deposit na lang nila or i-deposit yes. na lang nila. Correct, Action Rex. Kaya di kalabanan, di gani kuno sa mga nagpa-renew, mga abogado, mga hukom, mga iban, may mga pulis. Depende Action Rex sa nature nila sininga trabaho. Kung may negosyo kada kag kinanglan protektahan man dira, nagpa-renew man na posible sa mga civilian. Correct. Oo, correct Action Rex. Dugang pa nangin madira. Hindi ko lang ma-gets to nga why nga gin turnover nila, why na sila nagpa-renew sang Siyamya? Ang Action Rex? Atong Siyam ka mga apila to gani ka mga armas? Pito. Oo. Ano nga mga pito to man? Wala na palayag Action Rex kung ang pito ang sila mga individual o mga businessman o mga kapulisan. Basi wala naman ka function to? Oo, posible Action Rex. Kasi siyempre kung wala ka sang LTAP, makakonsider siya nga loose firearms. Oo, gani. Ang upod man to Action Rex, bali one-stop shop ni siya mo Caravan, hapos bla para sa mga gun enthusiast. Kasi pag-abot mo dira sa public plaza, ito yung nagkagapon mo, pag-abot mo dira, ara na dira ang civil security group, ang logistics ng PRO6, ang health service ng region, ang Ibi Magalona PNP, ang crime lab, ang Nokpo. Ang gingastuhan lang nila Action Rex, ang gagasyentos nga neuro exam, kag 300 pesos na drug test. Pero at least ara lang dira sa isa ka lugar. Sang sama sa ilo pa sila nga makadtot sila danay Piak Bangga. Sa din ginbutang sa Ibi Magalona man? Sa Ila Plaza. Sa plaza. Yes, so at least ara lang na tanan, wala nang piyak na pa ang kung hindi pa na ang mga requirements. Gani. Si palayag ni Donasco Action Rex, bintaha ang karavan sa mga nagaproseso sa ila sininga lisensya bagod kompleto na sa isa ka lugar ang mga kinanglan para sa pagproseso. Inganyo man sini ang iban pa ng mga gun holders nga makigbahin sa mga kaangay nga aktibidad agod nga mas mahapos man para sa ila kasi ang next nga LTAP Caravan sang Nokpo ang patigayunon sa siyudad sang San Carlos sa Hunyo 9 sa Hunyo 9 kag sa Hunyo 10 kay actually Action Rex bali ang San Carlos ikaapat na ang una to do February to bala or March si Palay. Si Palay. Tapos Nokpo headquarters. Ikatatlo ning Banwa sang Ibi Magalona. Ikaapat, amo ining sa siyudad sang San Carlos. Bali, karon siguro i-announce nila kung diin sa San Carlos, ipatigayon ang LTAF Caravan. Pero sa June 9 kag sa June 10 na ni Action Rex, patigayon nun. June? Sini nga tuig? June 9. Yes, June 9. Pero wala pa mabalaan kung din nga area ni. Wala pa Action Rex. Either sa San Carlos or within sa diri lang. Basta San Carlos, Action Rex. Wala pa ang target nila San Carlos. Correct. Kaya para dito naman nga area, kaya ginamat-amat nila mo. Ting target sinisigurong lapit-lapit na Tubuso, Calatrava, San Carlos. Yes. Don Salvador Benedicto, daw lapit-lapit na gawa dampi mo. Correct. Kaya ligad to sa south, sa Gapon, sa north. So po, ang San Carlos naman na yun, dito sa pinagkapunta, Action Rex. Ang imo to nga M7? M7, mas. Maparegister mo na to. Kumplito na to ya. Kumplito na to? Oo, pwede na to yung papataya. Joke lang. Wala, Action Rex. Joke lang. Joke lang
Mamati ato danay si Lieutenant Abigail Dunasco. So, yun miss, no, ang ating LTOP Caravan kahapon sa Ili Magalo na ended successfully. We started 7:30 a.m. and natapos siya ng 2 p.m. So, a total of 156 participants po, no, ang dumalo on that activity. Bali, 7 po yung nag-deposit ng firearms, 53 po ang nag-renew, at saka may bagong LTOP po na nag-process is 96. So, yun po ang total, 156. Sa June 9 and 10, magkakaroon ulit ng LTOP Caravan sa San Carlos City. Kung saan sa San Carlos City, we will be announcing it later. Kasi pag-uusapan pa po ang magiging venue. So, ang mga personal sa ulat-ulaton ta, pwede man makig-update karon sa visit lang kag i-like ang Negros Occidental Police Provincial Office nga page para sa mga additional na mga announcements with regard sa LTOP Caravan. Kagara man na dira ang mga requirements nga kinahanglan para man tayuyon ang pagproseso paglambot man sa venue. Sige. Balitahin sa NOC po ang Action Eden Aboso. Una sa Balita Una sa Aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:19 ng aton oras. Dagang salamat Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa NOCPO. Daligin lang sa report ni Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon and Defensor sa City Hall. Kagang balita naton karon dugay-dugay sa aton sining mga out-of-town reporters. No? May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan ta mag-may Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national... Ayos. Sige sa mga kaaksonta, daligid lang, no? Kay Madam Alunan Suset, salamat gid Madam Alunan Suset, no? And Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid, no? And sa kay Jobal Trinidad, may lang pamati mandra sa area sang Kabangkalan, no? Jobal Trinidad. And Wilma Herola Bertumin, may lang pamati dra sa area sang Barangay Villamonte. Wilma Herola Bertumin, no? Lilia Taton dra sa Gardenville sa Tangob, Bacolod City, may lang pamati man sa kay Lilia Taton. And Neil Brian Baloes, may lang pamati sa kay Orlando, Kagawad Orlando Baloes dira sa Barangay Gintubdan, Isabela, no? Gintubhan, Isabela. Watching sa Subunga sa Agisan, Himamaylan. And may lang pamati sa kay Robert Troma, kag Lolibert Gayorgor, ga-monitor from Antulanga, Isabela. Ayos, sa kay Idi Laos dira sa Kingtown, Victorias, kag kay Nanay Isabel, may lang pamati. Toto Balulot, may lang pamati, no? Valencia Kinet, kay Chris Vilma Treyes, muna kay wala da sila permi naga-monitor kundi hindi sila kabalo nga naga-mute kun pasayod. Gani man. Madam Chris Vilma Treyes, salamat gid, no? Chris Vilma Treyes sa Barangay Estefania ni. Manjo Arniho, may lang pamati Manjo Arniho, Alex Montesa. Ayo, sige lang Alex, kamusta lang da? Parekoy, no? Daw wala man ka pamasyar ka di. Daw kadugay na, no? Alex Montesa, salamat gid sir. Robert Roma, may lang pamati Gian Resicio, salamat gid, no? And Crisbel Matrias sa East Homes 3, no? Barangay Estefania. Kagawad Imbongjo Campo, salamat gid, no? Christine Minies Villalobos, may lang pamati dra sa DSB. Aileen Rojo, may lang pamati dra sa Agisan. Tamyaw ko si Buds Rojo, RB kag XC, no? Salamat gid. Ayos, sa kay Rich Samison sa Sumag siya. O sige, thank you gid Rich Samison, no? Paksyon lang ko sang akon Papadulpo Hamison sa Central Manapla. Okay, sige. Rich Hamison. Kay Erwin Gonzales, may lang pamati dra sa Sagay, no? Erwin Gonzales. Baroka Melchor Baroka Rombines, may lang pamati. Barrio Garay, may lang monitor, and Madam Verinia San Antonio Olpenda. Kagbison family sa Calatrava, San Carlos Kagolpinda family sa Cantoray, si Palay. Pamati sila via radio. Madam Virginia San Antonio Olpenda. George Gargasiran, may lang pamati. Jocelyn Libon Dispoho and Niding Abiliar Ong, may lang pamati sa kay CG Ong kag Lawrence Ong, no? Halin sa kay Nining Abiliar Ong. Kay Norby Bautista Susan, may lang pamati, Norby Bautista Susan. And Lilian Barbasa, may lang pamati, kag-greet lang happy birthday to my sister Nora Latombo Gonzales. She is 67 years old.
Ay, sige. Lilian Barbasa sa Dalomta na dula ng iba, no? Sugar Spices Alba, may lang nga pagpamati. Shout out lang sa akon mga employees sa Aquadrips kag first man sa inyo tanan. Thank you, sir. Guwapo. Sige, Sugar Spices Alba, salamat gida. Dendo Sariego, no? Villafi Subdivision, Barangay Granada, Dindo Sariego. Salamat gid, sir, no? And sa kay Bungbong Espigol, may lang pagpamati dira sa Morsia. Solid Action Radio gid kami. Thank you so much, Gol, sa kay Bungbong Espigol, no? Kay okay. Sige na. Okay na to. Ayos, sige, daligid lang mga ka-action na standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Philippine Standard Time, las 12:35. This time. Balita una sa tamang serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:36 ang aton oras, 12:36 na. Daligid lang standby action ang defensor balita gikan sa Bacolod sa City Government Center. Ini may kang tanan sa kudigin suspend na kaligad nga adlaw Saudi Arabia nga trip but sini mga ka-aksyon gin left na ginkakas na ang
deployed sa mga OFWs padulong sa Saudi Arabia. Meaning pwede na kita kapadala, pwede na kalakat ang pa Saudi Arabia. Temporaryo nga suspension sang deployment sang OFWs padulong sa Saudi Arabia ginleft na suno sa kay DOLE Secretary Salvicio Bello III. May lang pagpamati again sa kay Gian Recicio, sa kay Rosalio de los Reyes, no? Rosalio de los Reyes. May lang pagpamati sa pamilya Kilantang Huxon Gonzales Aldamar from 5th Street Progreso, Binalbagan. Ayo, salamat gid Rosalio, no? Kay Lilia Tarosan dira sa Corner Gatoslao, San Sebastian, sing syudad sang Bacolod. Baylang pag-monitor, no? Kay Allen Louie Himotia dira sa Kawayan, Negros Occidental, sa Linawon, Kawayan, no? Kantuan tanay balita ni Aksyon ang Defensor. Mabalita kita na sa City Hall, ini may kang tanan sa palayag sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Nagdugang sang 24 ka COVID-19 bed area para sa hindi mag-plug ang emergency room. Sini daw kadamo sang pasyente. Yari ang countdown sa report ni Aksyon ang Defensor. Aksyonan? Yes, Aksyon na Rex. Correct. Kagidra ka dumidikit maagwanta ang... Gani kay bisan diri sa atubang di kundi diri gidang emergency room do kadamo sang nag-alabutan nga mga pasyente aho. Oo, sa inisal ba na nato Aksyon Rex may 19 kaya available yung COVID-19 bed. Tapos ang lima dere is for admission pa lang, meaning ginaprobahan sila for admission. Ika-14 na lang bilhin Aksyon Rex. Amo nang problema sa karon sang Atondrea Hospital, particular mismo sa ato na tubang sa Corazon Locsin, Montalbano Memorial Regional Hospital. Apang diri kita na yung sa aton man nga balita na kung sa diin in relation man sa sining medyo duga ginutok na gid, magadugang isang 24 ka mga COVID-19 bed area ang CLM MMRH sa tuyo man nga hindi mag-plug ang emergency room sa hospital. So, pero subong sini ang Corazon pwede pagidman kabaton aksyonan? May ara silang pwede sila magkabaton Action Rex, pero ang severe na gid Action Rex or inablang kung sano pa 50-50 na gid muna lang nang ilang nga ma-cater, pero kung do ka correct pa man lang refer gid nila sa ibang nga hospital. Okay. Oo. So, sunod nila kay CLMMRH Head Dr. Julius Rilon na bayag ginalauman nga maging functional ang 24 ka COVID-19 beds sa bulan sa Hunyo. Kaya actually, Action na Rex sa ko naman sa Lunes, Martes naman Sa Martes naman, kung bulan sa Hunyo, lapit na lang lapit na lang. Basta importante, ready lang in kaso bla. Among pag gina-action na Rex, inabalang naka-plaster na gadaan ng ilaabi area, nga pahampangan sa mga machine, kag syempre hiligdaan kang ilasin niya na idugang nga 24 taran ka mga beds Action na Rex to accommodate sa mga COVID-19 patients. Okay, kay Drilo na bilado na apektuhan ina dere kay ang pag-abot sa mga makinarya, even madumduman mo nagligat nag-implement ang strict lockdown dito man sa area sa Manila. That's why nga ang pag-deliver kung tani sa mga makinarya na delay man or na-atrasar Action Rex. So, sunod din kay Drilon, subong, may araya existing 26 ka mga COVID-19 bed area ang emergency room. Pila? Pila? 26. 26 pro, pilang available? Wala na na-mention ni Drilon kung pila diri ang available kay ang inigali yang 26 ka COVID-19 bed area, amo ni ginabutangan nila ang mga pasyente na bala kay antes ka na ibatunon i-undergo ka sa RT-PCR test. Correct. Mahulat mga 4 to 6 hours. Kapag hulat mo dira, diri ka ibutang sa sining COVID-19 area.
Amo na da, so meaning di man isa siguro nga totally makulagid nga mapuno-puno gid kayo action na rec kay ti after 6 hours sa tulat at muna na ang paghulat lang gid inoras man sa mga pasyente para yan nga ma-admit man sila. So pathagiri ni Adrilon, very importante man nga madiklag ang ER kay maning ila gina-appeal man niya sa Bacolod mismo, mga opisyalis ng Bacolod kag sa Negros Occidental nga kung nahimo tibuligan man sila action na rec para yan nga mas madamo man ang ila yan nga galing ti ang syudad tangadan wala man choice may mga hospital man tadi mga private maning hospital ni hindi man kaya sang mga ultimo tang nag-COVID ra amo na gani action rec or mga pasyente blaw. Oo, mahal ganin na Drilon, ang balyati ko nisip-isipon sa kadamo. Dili nga mga hospital sa Bacolod. Damo pro mga private. Oo, balyado 80%. Ang Doctors, ang Riverside, ang Bacolod South, ang diri sa may Estefania, ang sanitarium daw mga private man eh. Amo na gani action direct. Ang balya 80% ganyang ila iya to accommodate sa mga pasyente. Ang ibante, ang mura na gurong pang-refer na lagi or kung may... refer nilang sagwa eh. Nagaling ang sagwa daw puno-puno naman like sa Bago. Pinakamalapit na rin Bago, ang Silay, daw mga puno naman na to. Amo na gani action na rec, amo ni perming mga reklamo sa... Ang Defensor Hospital ya. Ang? Defensor Hospital din gani na? Ara pa lang sa damgo kung nagaling mo. Sa damgo palang gali Ara pa lang sa damgo ko. Mabala na guro after mga 50 years. 50 years, gid ba kadugay man ba? Sige. Pero timing na may mga apo ka na sa naman. Gani. Yeah, so actually kumatiyan natin ang person man sa palayag yan ni Dr. Julius Drilon. Pagdugang pagid kami COVID bed area, mga siguro mga total mga 24. No? Para hindi maklag ang ER. Kaya ang problema, ang ER mo, kung hindi mo madiklag ang ER, hindi pagid kami makapaton pagid sa mga pasyente that needed to be assessed. Kung symptomatic and moderate to severe. And by the way, moderate to severe lang kalian ang baton diri namon. Pag mild kaya, we'll refer you, we'll coordinate with Bacolod Emergency Operations Center kung di nila dalon. Amanak siya na ang portion sa palayag ni Dr. Drilon ang sa sining ilayang pagdugang sa 24 ka mga COVID-19 bed area gaman sa ilaya sa TLMMMRH. Balita gikan sa City Hall, una sa balito na sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action na Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action and Defensor. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang balita ni Action and Defensor, builog nga ginadulo
Radyo Philippine Standard Time, last 12:46 ang atong oras kadtuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office maki-update kunano ng dalagan sang investigation sang kapulisan sa Police Station 2, no? Kay panayon pa subong nga ginausisa ini may kang tanan sa kaso sining ambot kun hold up me or nanong plastada sinisa kay konsihal sang syudad sang Bago gin-hold up kuno ni dagang salakyan kahapon na recover sa area sang Barangay Villamonte lapit dira sa isa ka hotel, no? Kadto ang tabing balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Aksyon Eric, sa tatlo na lang kadlaw ang imong isakripisyo kag babaton mo na ang bugay halin sa Ginoo. Ayo di purma. Abi ko kung piyo-piyo na. Piyo na gani. Ay, sus na ano kanin mo nga. Tatlo kadlaw pagaliya. Tatlong tulog na lang babaton mo na ang bugay halin sa Ginoo. Tulak ka lang pala kay ang Ginoo. Ayo di purma. Hindi ka magdali. Hindi ka magdali o hindi ka mag-demand. Ang ara, wala pa. Hindi ang wow. Wala pa pala. Mo kay ma-demand kag hindi mo nga abi mo ara Siringit yun. Sir George Gargasiran lingara na siya. Uniforma. Eric Magtown. Anong Eric Magtown man? Magbanwa. Gin-English ang Banwa, Magtown gali. Oh yes. Ayo di purma. Si George Gargasiran bala mo daw gina. Tarma talaga George kay Nawago ka na Aksyon Eric. Makapaton ka sa premio alin sa iya, no? Wow, premio ha. Sabado man subong no daw ka linet gid. Oo, do ka iwat gid sa balita sa bungka Sabado. Hindi pang waon gid ya. Ayo di purma. Ay pang waon sa baybayon, no? Si sus may. Sinday Ani Calderon ara sa monitor so. Ang kumari ko nga kalubad do nahidlaw man ta sa gwapa nga kumari. Di Marie Kuya Ania, way nagkalubad, way nagkaputi siya. Way gapugis ha. No, way manggalubad ang lawas. Aba. Ayo di purma. Tinado ni si Marie Kuani. Mayo lang ang pagpamati da sa kay Ani Calderon, no? Yes. Regards lang sa inyo nga duha. Ha? DILG na sa Subong, si kumari ko. Ang buta din sa Subong nga naangot ha? DILG kung sa Office of the Civil Defense. Office of the Balay nila Goro. Ayo di purma. Base sa OS, ano na? Kumari ko. I think OCD. OCD? No. Sa OCD. Yawa. Ang ayan na si DILG sa gali, DILG. DILG gid. DILG gali si Ani. Ha? Sinalbagan sa Guru Aksyon Eric. Ang buta din siya na-sign na, basta sa DILG lang siya. O gani, mantay mo ng kumari kung nga wala ka pug-is. Wala ka bulupad, wala ka putis, titi falls ang body. Gayom-yom ni sa subulot. Ano pa sa si Mariane ya? Negros Occidental sa Nigok. Nigok. Oo, DILG Nigok ah. Di ba kita na pare? Ara, walang din. Ayo di purma. Ayo, kumari ko na ganun Islam mo ko siya. Nakabalabi kita na yun na. Gani. Sakay. Sa kapita tarimi. Gani man, sako man isang daan mo. Kumari ko gani, abilin na gudon, maranyon, gani, hidlaw naman ko siya. Mga muni nga mga media sa una nga... Si Evelyn, no? Evelyn na gudon, bla. Ara sa probinsya. Probinsya sa Subong. Oo, probinsya. So sa... Provincial Health Office, abala mo? Ambot, basta doon sa probinsya na si Evelyn. Oo, Ang mga kumari niya nga Puertina. Puertino. Ay, sus. Si Rufino, Gabino, pamangkot ko no? Mano siya? Din ko no, may Evergreen. Evergreen. Dira sa station, sa mga butika na paglawag na nila. Oo. Bisa hindi ka na butika sa Bacolod, sa Negros, may Evergreen Herbal Capsule na. Gani. Dali na naman lang kami actually makabaton eh. Sang? Evergreen. Ayo di purma.
Gusto si Mana na mabato na pang evergreen, no? Do. May tani timbre siya ra na das pizza dosa. Magluloban si Spane. Nakalo balik ito on time man siya eh. Gani. Why man ka-delayed ah. Dili na tayo kay Doc Ramil Oy. Ate ko, Doc, may lang nga pamati, Doc ah. Pag patak sa Lunes, sigurado na. Ayo di purma. Kay Doc Ramil Oy. Thank you, good Doc ah. Salamat kay Doc in advance ah. Ang yabi doon si Erika. Oh, si Erika? Oh, Erika. May lang nga pamati dira, no? Ni Loverboy, kaya gano'n nakabansin na to eh. Kuhaan natin inyo. Ayo di purma. Ayo. Ni Loverboy, nakabansin ito ba ni Guro? Alaban eh. Sang birthday ito? Birthday lang kahapon. Kahapon kung sang 27. Kahapon? Ah, kahapon. Birthday niya 28. Wa siya magkuon-kuunaw. Kaya di off na kahapon? Gani, di na daw ginahungod yagid nga mag-day off, no? Hindi, natuod sa di off ya. Ayo di purma. Total ka pamati man sa subong pukawon pa siya. Kay gabi guro ba si kung nagkuan man siya sa ilalang nga balay bla? Ati, damo man ba si Loverboy dan asset man? Ah, laban eh. Isa na sa asset yun, si former mayor David Lacson. Ayo di purma. Si Parikoy? Si Pare David Lacson bla? Paring David Lacson sa Ibi Magalona. Maamo na sila Buta, kamusta sa subungan? Do kadugay na do nahidlaw na ko sa itsura yaman? Oo, maamo na sila ni Loverboy di kalidad mo. Kwan bla? Nang sky's the limit ah. Sky's the limit. Ayo di purma. Oy na, sir, nagbago na na subong. Ha? Nagbago na na subong. Ah, siya? Oo. Bah, nabago, hindi kong pati. Nagbago kung wala eh. Ayo di purma. Kung upo dyan na si Vice Coop. Alaban eh. Sigurado. Maagahan. Makadlawan na sila ya. Oy, paring Joseph Chowa, may lang nga pagpamati ah. Kay Toto Joseph Chowa. And sakay Manuel Co. Engineer Arthur Normandy, may lang nga pagpamati na sa inyo ah. Sabado man today ah. Oo. Kag? Paring Art Ilagison. Paring Art Ilagison. May lang nga pagpamati kay Commander Yada sa Panukoy. Panukoy, kapamati ka sa may Farmville. Oh, nan. Kag sakay Chad Feria sa Barangay Robles, kag kagawad Jofred sa Panta, kag Lorenzo Lorino, no? Buhay ka mo, no? Mabuhay gid kamo si Lorenzo Lorino, damo ni siya to tanom sa talisay mo. Anong tanomin ako? Damo lang bisan ano lang iambal. Ha? Festivals, pangutan-utan? Damo, mga kinanglanon lang, ambal ka lang bla kay dalon ta katos babaw sa may Concepcion. Ay, ti Concepcion, damo na Lanzones. Oo, Lanzones. Hindi ka na magproblema kung may atuto siya kay ambalan ko na sabla. Lanzones, kag rambutan. Oo, nan. Damo ginato. Kay Lorenzo Lorino. Kag sa pamilya da, may lang nga pagpamati kay Yolanda, iya asawa si Yolanda Bersero Lorino. Gamonitor gid sila subong. Kasi kung kamustang harvest na? Ayo di purma. Kung gamonitor ka mo daw sa may harvest ka, pag-arala na bansyo. Ati laban eh. Ayo di purma. Buta ka gid nga, lan nga Action Eric, Action Rex ha. Para nga ito talang na, no? Rambutan kag, kwan? Ano? Lanzones. Bukan na. By September, laban-laban Lanzones ginato mo. September Lanzones. September. Okay, basi kung may arat si September, kaluyan. Oo, kaluyan lang. Hindi ka na malipat sa ato na si Sir? Hindi siya malipat siya. Malipat mo siya, hindi siya dahil kagwa. Butangan mo kayo Action Rex. Ayo di purma. All for one for all, Action Radio. Naan kay naya tanan makakawa. Sige, thank you, Gid. Ma-report ka pag linaw? Wala pa ka Lanzones to September. Ayo di purma.
Sige lang, avansi ah. Paring Nuno, Bisanto da, mayong hapon da. Si Paring Nuno? Bisanto. Ano yung tsura yung gani man? Ati, Nuno, gyapon eh. Ayo di Purma. Doon nalipat Cute gyapon si Paring Nuno, Bisanto. Paring Nuno. Ambot ko to sa Inayawan Kawayan ah. Sa Manuling. Manuling? Manuling. May lang ang pagpamati da, Marie Elizabeth Aguisando da. Kay SB member Henry Boy Gregas, Kawayan. Kay SB Boy Gregas na may lang ang pagpamati ah. Ano mo na mga abete sila sa nga 40 mag-aratsada ka mag-arangkada. Mugid eh. Okay, thank you, Gid. Ate, salamat, Gid. Ayo di Purma. Sige na. Ano nang latest to? So kung sa kay konsehal sang bago to? Pulis ka kay kahapon sa hapon na recover na ang sarakyan ni Councilor sang Bago City. Dara sa may circumferential road. So nanda sang hotel da. Ara sa unan sang isa ka hotel da. No, tinga to bangsin na daw RM Blood o yan ni Rohasman? Ay na da? RM na da. Ang sa tubang niya. Mga dato nga pabalikan niya ini nga aga sa investigador ya kay ilang taon bang mga lugar lang may mga establishmento komersyal. Iba sa makabuli-bulig sila to identify tong duha to kasi hindi na to sa lakyan ni konsehal na kupos ng guma mo. Gani? Driver seats tapos nakalakpan nabrihalan to kahapos ang hapon sa mag-abot man si konsehal sa Bago kag no residensya mismo nag-confirm nga iagin man po ang sarakyan nga pula nga Mitsubishi Mirage. Ambot ko may CCTV panadang area sang hotel na da kay do kadugay na da ambot ko nag-operate na da way naman na nag-operate guro. Operate na ko pero matikulo do lay na nagiyas na da. Amo man gyapon pero arkilado. Arkilado? Oo, arkilado na da. Wala na nga lang. Kaya ambot ko may CCTV na da. Mga Pilipis na gano'n, kantong bla mo. Alaban Sang white na maputo. Tapos? Wala naman po sila gid sa ebidensya na nakuha sa salakyan. Siguro kasi may mga polo ko yung girlfriend to. Pakwa ni Goro ni Police Captain Paul Vincent Pinton, no? Wala problema kay kakooperar man si konsehal sang Bago City sa mga ginahimo nga investigasyon sang pulis naton kag daw indiki ko na sila ni Pinton ma-recognize ni konsehal ang mga itsura to sang duha kuli man naka-mention to alias John kay nabatian naman nag-actual ito gali ni konsehal ang alias John sa nag-istoryahan na itong duha sa isa sa mga suspect sang matabo ang pag-hold up sa Yano. Yari ang hepe sa station number 2 sa pinaka-latest nga interview na to right after na na-recover kahapon ang sarakyan sang City Councilor sang Bago City nga ginaligar biktima sa pang-hold up dili sa masyudad sang Bacolod sa area sa police station number 2. Captain Peter, sir, mayong aga? Mayong aga, mayong ito sa atong pagsalamatik na. Ang police station ito, hindi ang utika ng hapon na sang paglalagay pa ang atong nga biktima. Ang atong istasyon nag-ipatigayon sa mga follow-up investigations and probable actions naton. By nagkanto sa mga establishmento kung pwede na pwede kita kapasa sa request na makapayo sa mga CCTV footage nila. So, kung matubahan kita nga makapayo kita sa CCTV cutting, bakit hindi natin nagtawan sa isang anggulo kasi ma-identify natin kung ano ang mga description sa ating suspects. So, nga po, na recover natin ang slapjan kaupon sa ating mga investigator sa panguna sa ating Deputy Station Commander, si Police Lieutenant Ovalia. Nakitaan ini ang slapjan sa Differential Road sa may going Kalisay. So, ang slapjan nakalak kasi gitawagan man ang biktima para tulong ang duplicate sang iyang yabi. So, sa buong ang salakyan, ang stasyon namon, ginaprocess na lang ang mga
papilis ng mga requirements para ma-release na ang class 10 para sa ating biktima. Ang alias na Rex Porso sa palayagan ni Police Captain Paul Vincent Pindo ng FS Station Number 2. So sige pagyapon ang panglaghap nila sa mga ebidensya para ka makuha nila ang magyantanin nila nga may CCTV mo ginanda ko nga bulig na damo. Oo, taon-taon rin lang guro kung kasi makalantaw sa CCTV ito sa Imperial Court ko ba lang na ito natabong hold up kag ang ining mga CCTV palipot dira sa lugar nga na-recover ang Sadakyari Konsihal kahapon dako-dako gid sa Rexa mabulig sa aton sa kapulisan para ka makuha ang exact nga description sa tong duha ka mga persona nga nag-hold up sa City Councilor sa siyudad sang Bago sa tong Mayo 26 sang hapon. Update kag mga balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbarong report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May pulis nga tagagihulngan Negros Oriental naka-duty siya na destino pero taga-kuan siya, taga Mambaling Dakbayan sang Sugbo. Sa Cebu siya nagapauli pero na destino sa gihulngan City Negros Oriental. Ginluthang ini siya kag napatay no ining biktima ginkilala kay Raymond Susobrado 40 anyos bataon pa taga nagadestino sa gihulngan City Negros Oriental no pero taga Mambaling Dakbayan sang Cebu ini siya nagapauli mga kaaksyon no. Si Kaakoy nagasakay sa iya sining NMAX nga motorsiklo ang biktima nga si Susobrado ang nagasakay sa NMAX nga motorsiklo. Ang cast niya si Vanessa Gotora 30 anyos taga Mohon Talisay. Ini siyang ginluthang sang isa ka persona nga sakay sa Toyota Innova nga may plate number 8535. Grabe ang motibo sa sining pagpangluthang sa isa ka miyembro sang Negros Oriental Provincial Police Office nga taga-gihulngan City Negros Oriental ang padayon pa nga gina-imbestigahan sining mga inoras no. Porting kuano do why na kadlo ka o sige na lang pinatsanay. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 4 nga oras, standby na aksyon na Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang Bago sa mga kaaksyon ta
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa sa isang aton oras kadtuan tanay si Aksyon Percival Villamor gikan naman sa siyudad sang La Carlota. Pero mapabago tanay, no? Ini may kang tanan sa sining balita, lalaking nadakpano sa bypass operation sang Bago City PNP ginpasakaan na sang kaso. We have Aksyon Percival Villamor sa detalye. Aksyon Pers. Yes, Action Rex, no, na tigayon na gidman na pasaka ang kaso sa isa ka persona nga ginagandakan sang bypass operation sang aton kapulisan diri sa syudad sang Bago. Action Rex adtong nagligad nga adlaw. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel John Joel Batos-Batosan kag ang suspitsado nga gipasakaan sang kaso sang aton nga korte ginkilala sa kay Roelio Ramo Jr. Peruilo, 37 anyos, kag ini siya pumuluyo sang Bago City Action Rex. Kag ini siya ginbasakaan sang kaso sa violation sa Section 5 kag 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 sa Anti-Dangerous Drug Act. Action Rex karon ini ang suspetsado ara karon unong sa custodial facility sang Bago City Police Station. Action Rex kag gaulat sang commitment order nga ipanaog sang korte batok sa iya. Kag sa sininga tinion Action Rex, no, kaya dugang ko lang ang aton Bago City Police Station, ang Drug Enforcement Unit, nagpatigayon naman sang bypass operation. Sinigid lamang ugto Action Rex dito sa may Barangay Balingasag sa Purok Rosas, Barangay Balingasag, Bago City. Kag ini karon nga operation gina tapos-tapos na ang inventaryo sa aton kapulisan. Kag ini siya ang suspetsado lalaki ini 37 anyos. Action Rex. So ang ini nga operasyon sa aton kapulisan mapabatian sa pila ka public affairs program sang Action Radio Bacolod. Kumpletohon tani ang inventaryo sa aton pulis kag dulong sa aton nga suki nga tagpalamati. Action Rex. Report live gikan diri sa Bago City PNP ang inyo ka-aksyon. Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa Central Negros. May lang pagpamati kay Cathy Ver. May lang pagpamati Cathy Ver sa kay Rimar Biranyo Lingoste. May lang pagpamati dira sa Barangay Hagimit, La Carlota City. And Joel Amit, no? Action Rex, mga pulis mga pulis daw wala gid may nadakpan sa mga krimen diri sa Bacolod. Gani man. Si Joel Amit, palayag amo gid ang kaso ni sang Bago ni matyagang ko ambot kung hasta lang ni sa kita-kita ambot kung nanong status ang suspect ni. Ay hugid. Sige, Action Radio Philippine Standard Time launa 11 na nga oras, daligid lang mga ka-aksyon. Standby anay matag tapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pagpasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio
Bacolod man sa gihapon, padayon Action Radio. Bacolod saludo sa imo, padayon Action Radio. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Action Radio. Bacolod saludo sa imo, padayon Action Radio. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho. Balita, banat, bulig. Alang-alang na sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad sa kay Janine Arabelo. May lang pagpamati Janine Arabelo dira sa Bago City. No? Kag pamilya Herota, tuloy pa po yung registration ng PSA para sa National ID. Tuloy, no? Reynan Lindayaw, may lang pagpamati Reynan Lindayaw. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod sa sining edisyon sa Sabadong edisyon sang inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid kag happy weekend sa inyo tanan-tanan. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Kag ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!